Ginauyatan sang Iloilo City ang record bilang unang lugar sa Pilipinas kung sa diin hindi lang isa kundi madamo ang ginpasakaan sang kaso bangod sa eskandalo nga naangot sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS program. Suno ini kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian matapos ginfile ang kaso sa Ombudsman batok sa 14 ka mga individual sa Iloilo City kahapon. Suno kay Gatchalian, mayara man sila na isang ginpasaka nga kaangay nga kaso apang tag-isa lang dito sa Davao Region kag sa Cagayan de Oro. Ginlaragway sang tiglikom nga sistematiko ang natabo nga isyu sa AICS sa mga barangay diri sa syudad. Sunod sa iya ginabantayan ang mga AICS beneficiaries sa lain-lain nga barangay apang isa lang kasahi sang taripa. Ginapahayag nga sa 10,000 pesos nga ayuda yara sa 8,000 tubtob sa 9,000 pesos ang gidakuha gikan sa mga benepisyaryo. So ang highlight nito siguro is matagal nyo na kami tinatanong sa DSWD about yung mga nababalitaan yung kaltasan sa mga ayuda namin. But this is, I think, the first type of case na marami. Normally, we would file one against one individual. I think that was in Davao region and another one in Cagayan de Oro. But ito yung 14 and mukhang systemic yung proseso nila na inaabangan nila yung mga benepisyaryo kalat-kalat sa iba't barangay pero isang klaseng taripa yung ini-impose nila. Kaya nga medyo na-booking sila this time. Si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian.